trabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kung drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tig-ululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ang husto. Gayaw ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya na. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon mga kabombo. Mayang hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Mayang hapon sa mga suki sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Naglantaw na dira karon sa aton sini iya nga pambukas nga panghaponan. Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. No? Sa liwatin ng inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sa Sabado. Thank God it's Saturday. TGIS. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ara na kamo dira sa mga tune na sa aton sininagasagabong nga frequency ang 630 kHz may hapon na dira sa inyo mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, so
sa 6:30, no? 630 kHz sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa aton si official website, ang Bombo Radio Philippines website, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa tanan dira nga nagalantaw na ho, maying hapon lang kita, no? Sa aton sini nga Facebook Live, mga kabombo, kaway-kaway sa aton sini iya nga mga nagalantaw na dira, no? Sa aton sini mga watchers sa FB Live. Kamusta? Ara na kamo dira, no? Sa aton sini Facebook Live, maying hapon lang gid. Kag sa mga nagapamati man at the same time sa aton sini iya nga cellphone, pinaagi sa aton siniiya nga Bombo mobile app, no? Sa tanan dira nga nagal pamati sa Bombo mobile app sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Maying hapon lang gid sa tanan-tanan, especially sa aton siniiya nga mga kaopdanan sa abroad, kadamo lang gid sa mga nagalantaw na karon sa aton siniiya nga mga OFWs, no? Mga overseas Filipino workers, mga kabombo, ara na sila ho. Good afternoon lang gid sa inyo, no? Kag una diri sa tanan, ara si Inday Cristel Tabares Toreno, no? Ping hapon lang gid si imo Cristel Tabares Toreno. Si MS Jazz, good afternoon, watching from Singapore. Si Inday Cristel Tabares Toreno ho, naga-enjoy dira sa mga programa. Tanan-tanan nga mga programa sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ara dira siya nagalantaw sa Singapore, no? From Singapore with love, Cristel Tabares Toreno. Sumuman sa kay Rowena Frias, gina-greet ni Rowena, ayan sila nga iloy nga si Nanay Rosie. Nanay Rosie, gina-greet kagid sa imo sila nga bata ho, si Rowena Frias. Palihog lang ako, Miss Jazz, ka sa Frias family sa Banago, Bacolod City. Miss Jazz, I'm watching from Dubai. Wow! Sa tanan dira nga mga Filipino community sa Dubai, United Arab Emirates, good afternoon lang dira sa inyo. No, sa tanan dira nga lantaw na kaga, naga-enjoy Kalakip na dira si Inday Rowena Frias, watching from Dubai. Sumuman si Monica Fabiliar, always listening here at Riyadh, Saudi Arabia, no? Sa tanan dira nga nagalantaw sa aton sini nga Facebook Live sa Kingdom of Saudi Arabia, kadamo kita dira nga mga overseas Filipino workers, no? Kadamo kita dira nga makauturan sa may nga mga Pinoy sa Saudi Arabia. So good afternoon lang dira sa imo, no? Especially dira sa may Riyadh, Saudi Arabia. Si Monica Fabiliar. Ara man kun si Monica Fabiliar, ara siya sa may Riyadh sa Kingdom of Saudi Arabia. Si Maluz Martos, ara man sa Jeddah, Saudi Arabia. Kadamo gid sa ila ho. Good afternoon lang gid sa imo Maluz Martos sang Jeddah, Saudi Arabia. Maying hapon lang gid sa inyo. Sa tanan nga mga OFWs naton nag-migrate na sa iba na pungsod, labi na gid sa mga Bacoleños kag Negrense nga ato na sa iba na pungsod, no? Kaangay sang Kingdom of Saudi Arabia. Maying hapon lang gid dira sa inyo mga kabombo, no? So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Si Alma Benitez Narvasa. Good afternoon sa imo Alma Benitez Narvasa, no? Ara naman si Alma Benitez Narvasa ho. Maying hapon lang gid, no? By the way, sa pagbukas sa aton si palatuntunan kahapon lamang, ari anay ho, enjoy kita anay sa aton sini nga pambukas nga ambahanon, no? Para gini sa aton tanan-tanan, labi na gid sa mga bagong henerasyon, sa mga new millennials, sa Generation Y, no? Ang ambahanon, ang pangarap ko'y or ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo, no? Bao ara gid ang
ay isa sa mga requested songs diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Isa sa mga produkto sang Bombo Music Festival 2018. Grabe, no? Ang ining amahanon ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo. Gin-compose kagin interpret ni Mr. Henry Alburo sa Santo Niño, Marikina City. Mahing hapon ng no, sa mga taga Marikina City. Damo gid ko kilala, in fact, no, one of my cousins, no, ara dira sa may Marikina City. Mahing hapon lang dira sa inyo tanan-tanan, no, sa tanan nga mga taga syudad sa Marikina mahing hapon. O ang inyo sininga kasi manwaho ang isa sa mga obra maestra niya, isa sa maging compose niya ang ambahanon a Tagalog song, Ang Pangarap Mo'y Naghihintay sa iyo. Mga kabombo, no? Yari ang ambahanon gin-compose kag gin-interpret ni Mr. Henry Alburo sa Santo Niño, Marikina City. Ato lang tawon sa Facebook Live during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2018. Ang bahanon, Ang Pangarap Mo'y Naghihintay sa iyo. Ang naging inspirasyon ko sa pagsulat ng awiting, Ang Pangarap Mo'y Naghihintay sa iyo, ay ang sarili kong pinagdaraanan. Dahil minsan, gumigising ako, tinatanong ko ang sarili ko kung kaya ko pa bang ituloy ang pagiging singer-songwriter. Pero naisip ko, syempre, kung anong gusto natin gawin, ituloy. Kaya dinededicate ko to sa mga taong nangangarap, katulad ko, na kung ano man yung pangarap nyo, naniniwala ako na ituloy nyo lang dahil sa dulo, ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo. Rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Hirap mang abutin ang nais mong marating, malalim man ang suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Pangarap mo'y naghihintay sa'yo.
There you have it, mga kabombong, aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton sini nga mapinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Katahom, no, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kay hirap man abutin, nang nais mong marating, malalim man ang suliraning, kailangan mong tawirin. Pinapayak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alilangan. Kayang-kaya mo yan. Adya, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sige lang, padayon lang gid mga kabombo sa aton siniya nga mga dear listeners sa aton sining mga suki, no? Padayon lang gid kay ang Dios ara gid sa aton, no? Katahom sa sining nga dinalan nga nagasiling, the Lord is our close and faithful companion, no? Throughout our entire life. He will guide us in our deepest struggles, forgive our sin, hear each silent prayer, and shoulder the burdens we cannot bear. We can enjoy His sweet company today and forevermore. Katahom, no? Kanami isang sining dinalan mga kabombo, no? Hindi kita dapat sa mahadlok everyday, tagsa-tagsa ka pagbugtaw naton. Especially kung nakibalog ka nga may atubango naman nga problema. Nakibalog ka nga may ginaatubang subong ka mo nga problema, kita nga problema. Pagkaaga, gusto ta matulog, pero ti mabugtaw kita sa aga, kagahambal kita nga kabay pa nga wala na ang problema. Pero sa gihapon, ara ang problema. Hindi lang gid siya madulaan sa paglaom. Kay ang promisa sa Dios ara para sa aton, no? Kung may mga handom ka dira sa kabuhi, pero bangod kay ara ka subong sa tunga-tunga sang problema, mga kabombo. Hindi gid madulaan sang paglaom, okay? Never lose hope kay ang Dios ara. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, always remember, God is with us. He is our God Emmanuel. He is walking with us. He is our close and faithful companion throughout our entire life here on earth. Once nga bata na kita sang Dios ya, once nga ara na siya nagapuyo sa aton sinitigipusoon, kag sa aton siniiya nga kabuhi, hindi niya kita pagpabayan, no? Tuy-tuyan niya kita ya, bisan ara pa kita sa tunga-tunga sang aton sini nga mga pagtilaw, no? In our deepest struggles, no? And bisan makadusmo pa kita mga kabombo, sige lang, bangon lang. Kung makadusmo kita, bangon sa aton sini nga mga sala, no? God is ready to forgive our sins. God is ready to hear our silent prayers. He is ready, no, to pick us up. Dunduman ko ang footprints in the sand, no? Sa footprints in the sand, una-una, there are two sets of footprints. Kung silingon may duha ka tawo nga nagapanglakaton sa kilid sang baybay, no? Kung sa diin ang balas kanami kag kada tapak sang duha nga na makit-an ang ila siniya nagapabilin ang ila sini nga footprints, no, in the sand. Kung silingon kita, ikaw kang aton si mahal nga makaako, no? Dira naga-symbolize sa aton siniya nga relasyon sa mahal nga makaako, our father and his son or daughter. Ti samtang nga naglakat, ti duha ka mo, ara sa imo ang Dios, no? He is walking with us. Pero sometime nga ara na sa tunga-tunga, nga ara ka na sa tunga-tunga man sa mga pagtilaw, sang problema,
big blows sa imo si kabuhi. Nag-isa na lang ang set sang footprints. Diri ka nagapamangkot, Lord, nga asang time nga nagakinanglan ko sa imo, nga isa na lang gid, abi na to nagaisano na lamang kita. Pero hindi. Suli na daang nagakatabo. It's because God is willing to pick us up and storm our storms, no? Ang nagisahanon da nga set sang footprints. Iya na iya agi sang tiil sang aton Ginoo. Kay nga alalayan niya kita, no? He is the shoulder to cry on. He is willing to shoulder all the burdens sa aton sining kabuhi. All the burdens that we cannot bear, mga kabombo, no? So para gid na sa aton tanan-tanan inang mensahe na namian gid ko, gipadala ko pa ni kay Bombo Zalde, no? Katahom sang mensahe, pampa-good vibes na Miss Jazz para sa aton tanan. Wala kita nag-iisahanon sa sininga kalibutan, ara ang Dios nagaupod sa aton. So don't lose hope. Be strong. Bisan ara pa kita sa tunga-tunga sa mga pagtilaw. Every day is another day. Every day is a new day. And life is still beautiful. At the end of the day, we can say, Lord, thank you. Kay buhi pa ako. Sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si Masuki, no, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati. So again, welcome diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang. Good afternoon nanda sa kay Salve Paniergo. Salve Paniergo. Hello, Miss Jasmine hapon from Hacienda Carmen. Dira sa may Banwasang Binalbagan. Elmer Garde, watching from Talisay City. Elmer Garde, good afternoon. Si Jogal Galvez. Hello, Jogal Galvez. Mayang hapon lang gid. Greet lang kami sa may Barangay Dulao, Baco City. Good afternoon lang dira. Labi na gid sa mother-in-law ko nga 88 years old, nagapamati gid. Nagalantaw sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod programs. Daily listener gid sang Bombo Radio si Nanay Porting Moralidad, no? Nanay Porting Moralidad, good afternoon. O ara na gid sila ho. Jogal Galvez mayng hapon na gid. Subong man sa aton siniiyang nga mga iban pagid nga mga nagapadala. Rowena Araneta Mangyao. Mayng hapon sa imo Rowena Araneta Mangyao. Good afternoon lang gid. Aga pamati kami diri. Salamat gid, no? Rowena, salamat. Si Baby Nedge Iram Natak Noning. Good afternoon. Watching from Murcia. Taga Barangay Zone 5 kami, Miss Justice sa may Banwasang Murcia. Thank you so much, Baby Nedge. By the way, happy birthday sa kay Manang Sonny. Si Mrs. Corazon Magallanes de Jesus Garcia. Si Cora Gar. Good afternoon na dira sa may Silay City, Manang. We love you so much. Hugs and kisses. Enjoy your day. Special day. God's overflowing blessings. Ara sa imo. Sa imo sining mga apo pa lamang, no? Gasululubra na. So happy birthday sa kay Manang Sonny Garcia dira sa may Silay City together with Manang Roger, Mommy Debbie Ann, good afternoon, and your 3 beautiful babies, no? Baby Anya, Baby Yael, Baby Asia, si Manong Richie, kag si Manang Grace, and Baby Victoria. Of course, si Manang Maymay. Good afternoon lang dira, no? Ati, sige. Ari anay aton si pambukas nga mahanon mga kabombo. Tapos na tanong. Ari anay pila ka mga panumdom naton mga kabombo. Kay aton dugay-dugay pagbabasaw na aton siningang letter sa siningang hapon. Ang inyo si makasaysayan. Pagkatapos kid lamang sini. Magabalik aton palatuntunan right after this.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayo nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangabuyo. Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2. Mga kabombo, ari anay hoa, antes kita magbasa. Sa aton sining mga sulat, kag antes kita panglugayawon sa nagkalanabo sa aton sining kalibutan, no? Sa aton sining Today in History. Dito kita sa aton sining World History. But before that, ari anay ho ang aton sining pagpangagda sa inyo mga kabombo para sa aton siniya nga promo, no? Sa aton sining mga dear listeners ba mga suki ginaton ho. In the midst of the pandemic, ang Bombo Radio, Bacolod Bombo Radio Philippines, wala gid nagabuya sa inyo. Sang wala pa pandemic, sa sulod sang malipit duwa na katuig nga pandemya, ara kita sa gihapon. So sa aton pagdulungan bangon kag pag-away
sa sining malain nga ginadulot sa aton sang pandemic. Sa maabot nga Domingo, iga-launch na formally and officially ang aton siniiya nga promo. Isa sa 3 ka mga promo, bongga nga promo sa Bombo Radio Philippines. Amo ining 1, 2, Panalo, Part 20 na, mga kabombo, no? Ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na. May cash, siyahan pa. May cash, may kasiyahan pa. That is why we call it kasiyahan para sa aton sining mga kabombo. A total of 6 million pesos, mga kabombo, ang igapanagtag nationwide sa sulod sang 7 ka semana sang duration sang siniiya nga promo, no? Ang 1, 2 Panalo Part 20, 20 anyos na ini mga kabombo, kung sa diin na pamatud-an na ang iya siniya ka-epektibo sa pagbulig sa aton siniya nga mga kabombo sa paghimo sang milyonaryo sang Bombo Radio Philippines. Di sa 20 years niya na ni sa kadamo-damo lapit na 100 ka mga milyonaryo nga nahimo sang Bombo Radio Philippines sa naglain-lain nga mga promos ni each year, especially sa dalalagko nga 3 ka mga promos each year, mga kabombo. Sa 1, 2 Panalo Part 2 pa lamang ya, may ara na kita ika-20 nga himuon nga milyonaryo. Imagine, 20 years na ang ini nga promo, no? Kung sa diin may himuon naman kita nga ika-20 nga milyonaryo sa sinilang nga promo, no? Kaysa kabugusan, may ara kita 3 ka mga big promos mo nationwide. Ilapit na yayasin ka mga milyonaryo sa Bombo Millionaires Club ang aton sini nga ginahimo, mga kabombo, no? So 6 million in total prizes nationwide. Isa na diri ang 1 million pesos sa grand draw. Amo ning aton si grand prize 1 million pesos. Sa kapigaduhon subong, I'm sure, no, bisan gani ang manggarano nagahandom pa yang nga magmangin milyonaryo mo, no? Ti diri dako gid ang tsansa nga magmangin milyonaryo, labi na gid sa mga wala kwarta kag naga panghakroy bangod sang kapigaduhon nga dulot pagid sang pandemya. Miara ka mo tsansa nga magmangin millionaire, yes. Kay ara ang aton si grand prize 1 million pesos. May ara pagi kita 4 nga daog sang 50,000 ka pesos, no? Aside from 1 million pesos, may 50,000 pesos igapanghatag sa 4 ka mga winners sa aton sininga grand draw. Imagine, 4 garantiya nga may isa diri sa Western or sa Visayas, no? Hopefully sa Western Visayas. Diri sa Visayas, mga kabombo, may isa nga magabaton sang 50,000 pesos. At 4 mo, no? Luzon, may isa. Visayas, sana sila ko isa. Mindanao, may isa pagid. Kag sa National Capital Region, may isa man nga magadaog sang 50,000 pesos. Ti ano pang ginahulat yung draman? Aber? Ini sa grand draw, ha? 1 million and 4 ka 50,000 pesos. Sa ato naman iya nga grand draw sa gihapon, gina-look forward ta ang grand draw mo, no? Sa grand draw, diri sa aton sining area, sa Bacolod City, Kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, may ara kita sang 3 guaranteed winners with guaranteed prizes nga nagabalor 15,000 pesos for the first prize, 10,000 pesos for the second prize, kag 5,000 pesos for the third prize, mga kabombo. Yamakon mo na, no?
Di garantisado na iya mga kabombo. Nga may 3 gid diriya nga magadaog. Kag may tsansa pa nga makadaog ang diri sa aton area sa Visayas ng 50,000 pesos isa. Kag may chance man kita mismo diri no sa Visayas nga mangin milyonaryo. Kami himuon kita 1 millionaire sa grand draw. Ina sa grand draw, but while we are looking forward for the grand draw because of the big prizes, may ara kita mga kabombo daily winners once nga magasugod ng aton siniiya nga promo. No, this coming Sunday sa nasiling ko na, it's a date sa Good Morning Philippines. Pamati ka mo together with our station manager Bombo Mary Divine Grace Cuello. Maging special guest siya sa Good Morning Philippines kay iga-launch officially and formally ang aton siniiya nga. Nasubo nga soft launching pa lang ni nato, no? Aton sini nga 1-2 panalo year 20. Mati ka mo ha para nga may sayran nyo gid. Ang aton siniiya nga mga rules and regulations sa aton sini nga mga mechanics, okay? Sa daily winners naton mga kabombo, samtang wala pang grand draw. Sa sulod ni sang 7 ka semana ha, from Monday to Friday, may daily winners kita. Kaya nga aton sinitag sa ka-winner, magadaog sang 1,150 pesos worth sa mga papremyo. Sa 1,150 pesos worth sang papremyo, ang 500 pesos diri cash. Ang 650 pesos nga worth gift pack. Okay? So all in all, kung ibutang naton sa kwarta, 1,150 pesos. Kada winner every day sa 3 ka mga winners from Monday to Friday. Subot silingon sa sulod sa isa ka semana, Lunes subto Biyernes mga kabombo. May ara kita himuon nga 15 ka mga winners, no? 15 winners all in just 1 week. Di 7 weeks ini mga kabombo ang aton sini nga promo, no? Dako gid ang tsansa niya nga magdaog. Kagin extend pagid naton ang aton sini iya nga panahon sa pag-claim. When we say 1-2 panalo ya, halin sa una we were beating the time, no? Sa una pila lang 30 minutes or 1 hour or 3 hours pag-claim sa inyo singa premyo. Kung hindi ka mo kaabot, ma-disqualify ka mo, no? Kag ang inyo singa premyo igadugang sa masunod nga winner naman. So sa mga lagyo nga mga lugar, siling nila hindi na lang tan mag-entrada kay kalayo nga daan, no? Just like as far as Hinubaan, no? As far as San Carlos City, layo. Subong para lang gid sa mga layo nga mga lugar nga may chance ka mo gyapon magdaog ka maka-claim on time para sa aton sini nga mga daily prizes. Gin-extend ta 6 ka oras mga kabombo ang deadline or ang inyo sini nga panahon. Within that 6 hours pwede ka mo iya sulod nga mag-claim sa inyo sini nga premyo. So dugay makon mo na 6 ka oras. Okay? This is for the whole duration of the promo, 7 weeks. Gani ano pang ginahulat ninyo dinaman? Abe magsugod ka mo sa pagbakal kag pausar sang pagtipon. When you buy something, you will use it, no? Ang mga produkto naton ngay mo naton ng proof of purchase, mapuslan gid, no? Pagbakal naton mapuslan ina naton kay usaro na naton sa matag adlaw-adlaw naton nga mga pangkinahanglanon, no? Pagkatapos ang suludlan diri tanan-tanan coupon, pagkatapos ang ang takop, no? Pagkatapos ang suludlan ang original official receipt o kunang coupon, ang suludlan pwede gininyo dayon nga mahimo bilang proof of purchase kag may chance ka mo nga magdaog sa 1 ka milyon ka pesos, magmangin milyonaryo sang 50,000 pesos kag sa daily prizes naton, no? Aton sini nga national sponsors, of course ginalakipan sang Alfonso Brandy, Rexona deodorant, Orocan, Silver Swan, kag may madamo pagkikita nga mga national sponsors mga kabombo, no? Sa aton sa original sponsors ara ang Panyawan, to tipo na kamo dina mga kabombo, kag ang R. Floretti Pawn Shop
and jewelry. Kadto ka mo diri lapit diri sa aton ang branch dira sa may Iloilo mo, no? So kadto ka mo didto, I'm sure, no? Bakal ka mo didto sa mga managmi nga mga alahas, no? Kag mga pawned items para nga makatipon ka mo sang coupon or sang receipt agod nga mangin inyo sa proof of purchase. Very easy, no? Again, Alfonso Brandy, Rexona deodorant, Orocan, Silver Swan, Panyawan, kag Florete Pawn Shop and Jewelry. So magasugod na sa masunod nga Domingo, this coming Sunday, no? That's gonna be tomorrow. Buwas na ni. No, pamati ka mo buwas sa Good Morning Philippines. Kaya officially magasugod na sa pag-launch naton sa sininga promo, mga kabombo. 1, 2, Panalo Promo Part 20 para sa pinakamasadya nga Paskwa para sa masunod nga Bombo Millionaire sa adlaw sang Paskwa, December 25, 2021. 6 million pesos in total prizes igapanghatag nationwide. Araw, baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. Okay na kita dira mga kabombo. Sige entra na ha para kay ayuda for Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Pasensya lang gin mga kabombo, mapila kita diri ka mga technical difficulties ha. Kung nga ang nagauntat-untat kita. Pero okay na, balik na kita mga kabombo diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Yari na ang aton siniiya nga matudtuod nga kasaysayan sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sining mga suki, mga kabombo, kadto kita anay sa kabahin, no? Sa aton siniiya nga kahapon lamang, Today in History. Ang matudtuod nga kasaysayan sa pila ka pinanid, sa isa ka pinanid sa maragta sa aton siniiya nga kalibutan. Let's go this time sa aton sining nga world history. Sa inyo sini nga pag-exist diri sa kalibutan gani, may nabatian na kamo sa ngalan nga Annie Edson Taylor. May ara na kamo nabatian nga ngalan, no? Annie Edson Taylor. What about sang ginatawag nga Niagara Falls? I'm sure sa mga nagatrabaho karon kag nagapuyo dira nga mga Pinoy sa Canada kag sa Estados Unidos, labi na gid lapit sa New York, no?
I'm sure mga kabombo sa aton sini nga mga OFWs nga dira na naga tiner, naga pangabuhi, dira naman iya abi naga obra, no? Malapit sa New York, kag subong man sa Canada, kay ti borderline man lang nada mo, ara sila nga buo na to, paray lang da sila mga kabombo, no? Inang Niagara Falls, kag subong man, iningalan gani, nga I'm sure kilala gid ni sang mga taga didto, no? Ang famous nga si Annie Edson Taylor. Ara sa aton si Facebook Live ang pila ka mga memorabilias, mga kabombo, no? Kay abi ninyo bilang kabahin, no, matudtod nga kasaysayan ni Annie Edson Taylor kag sang Niagara Falls. Sa kaangay nga pet sa subong nga adlaw, mga kabombo, Oktubre 23 sa tuig 1901. Kung isipon ta pabalik, mga 120 katuig na ang nakaligad, no? 120 years. Ining balo nga American adventurer. Amo ni siya, isa ini siya ka Amerikana. Ining ginhambal ko nga si Annie Edson Taylor, no? Ining American adventurer, apisar sa iya sining edad sadto nga si Annie Edson Taylor. Subong nga adlaw October 23. Nagapreparar na ni si Annie Edson Taylor, no? Nagapreparar sa iya sining pinaka-greatest feat sa iya sining kabuhi. Tabukon niya ang Niagara Falls, nga puwerte kadako-dako ining Niagara Falls, tabukon niya pinaagi lamang sa iya sining sakyan nga barrel, mga kabombo, no? Ining barrel nga ni, amo na diyan, suludlan sa mga beer, no? Suludlan sang wine. Ti pagkadasun nga adlaw, buwas abi petsa 24, amo ni ang pinaka-greatest feat sa iya sining kabuhi. Natabok ni Annie Edson Taylor ang ining Niagara Falls nga tuman kalapad, mga kabombo, no? Sa tunga-tunga na sang Estados Unidos kag Canada, no? Ara na dira ang Niagara Falls, no? May part nga ara dampi sa Niagara Falls, ang may part na nga ara dira sa may lapit sa New York, may part man nga ara na sa bahinaya sang Canada, no? Iti ang ila man lang ni nga kalayo ang border man lang nimo Porto Paray ni sila. So that was 120 years ago, no? Oktubre 23 ka Oktubre 24 sa tuig 1901. 120 ka tuig na nakaligad sa ang balo nga American adventurer ngani nga si Annie Edson Taylor ang naghimo sa isa ka buluhaton nga hindi malipatan sa maragtas sang Estados Unidos. Sang iya natabok ang famous nga Niagara Falls sa border sang Canada kag Amerika. Gamit lamang ang ginsakyan sini nga barrel, no? So nagpautaw-utaw saya sakay sa sulod sang barrel, mga kabombo. Imagine, no? Nangin kabahin na siya sang aton sini nga world history kay dako-dako niyang iya sini ginhimo, no? So bangod sini nakuha ni Taylor ang cash award kag iya ang cash nga award ni mga kabombo ni Taylor. Rason man nga nagpatuga-tuga siya kay may problema ni siya sa iya sini nga luyag nga labuton, no? Gusto niya nga makaangkon sang ranchuhan kaysa amo to nga panahon niya uso to yung mga ranch, no? Gusto niya makaangkon sang ranchuhan, nag-loan siya sa dako nga kantidad. That is why naglibog ang ulo niya paano niya bayaran ang nasamit nga loan sa pagpatukod sa iya sining nga ranchuhan. So amo ni siya may gin-offer sa iyang kung sino da gusto nga magtabok sa Niagara Falls, may pagabatunon nga dako nga cash. So amo ni, no, sa edad niya nga sadto, mga kabombo, may edad na si
Annie Edson Taylor, nagsulod siya sa barrel, nagpautaw-utaw sa dako-dako nga Niagara Falls, kag sang October 24 pagkaaga, buwas sa kaangay nga petsa, natabok ni Taylor ang famous nga Niagara Falls, pinaagi lamang sa pagsulod sa barrel. Namakon mo na, no? So, ang iya sinigin, naangkon nga premyo, gingamit niya bilang bayad sa iya sinigin loan nga kwarta sa pagpatukod sa iya sinig nga ranchuhan, no? Grabe, no? Ining si Annie Edson Taylor, mga kabombo, na bunagi ni siya sa October 24, 1838 dira sa may Auburn, New York sa Estados Unidos, no? Kag sa nasiling na naton, amo ni ang iya sining nahimo, isa ini siya ka manunudlo, isa ka American school teacher, no? Kung sa diin ang iya sini nga pagtabok sa Niagara Falls, kundi subong ang iya sini nga preparation October 23. Pagkaaga, October 24, birthday niya. Sa iya sini nga 63rd birthday. Imagine, Bombo Anthony, mga kabombo, no? 60 na ya si Annie Edson Taylor kag nagpatuga-tuga nga magtabok sa Niagara Falls, mga kabombo, sakay sa barrel. Sa iya sini mismo ika-63 nga kaadlawan. October 24, 1901, no? Became the first person to survive a trip over Niagara Falls in a barrel, no? Di isa na siling na naton ang motibo niya, financial. Kung gusto lang niya nga makaangkon sa dako nga kwarta, ibayad. Sa iya sini iya nga ginutang nga kwarta para sa iya sini gintukod nga ranchuhan, mga kabombo, no? So subong panuwag ni sa iya, Daredevil Annie Taylor. Imagine, no? Sa iya edad nga 63 anyos, nagtabok siya sa amo nga Niagara Falls, no? Di ko maghambal kita Niagara Falls, mga kabombo. Ang korte niya ni daw tiil sang kabayo, no? Ang Niagara Falls, grupo ini sang busay, tatlo ni ka mga waterfalls, tatlo ka mga busay, nga yara na situate sa southern end sang Niagara Gorge, spanning the border between the province of Ontario in Canada kag sa state of New York in the United States. Abi ninyo, ang gintabukan pa yan ni Taylor, amo ining isa sa tatlo ka mga falls nga ni, no? Ining Horseshoe Falls. Rason man nga ginakabig siya bilang heroine sang Horseshoe Falls kay natabok na gid ini mga kabombo, no? Amo ining ginatawag naman iya nga Horseshoe Falls sang Niagara Falls. Grabe, no? Kadako-dako ni nga klase sang busay, mga kabombo, no? Average flow rate 85,000 cubic feet. Ang iya sining average flow sang iya sining bagsak nga tubig, mga kabombo. Ang total height sang Niagara Falls is 167 feet or 51 meters. Imagine. Kag, sinasiling na naton, tatlo ini ka waterfalls. Ginabugusan ang Niagara Falls ang tatlo ka mga waterfalls. Kag ang pinakalapad kag pinakadako nga busay nga ni amo ang Horseshoe Falls nga amo gidya ang gintabok ni Taylor, mga kabombo. Amo ning rason kung nga ang si Taylor nagtaliwan lang pero ara siya sa pinanid sa maragtas ang aton sinipungs ang aton si kalibutan bangod kay gintabok niya ang Niagara Falls sakay sa isa ka barrel, no? Makita na naton sa Facebook Live ang pila ka mga memorabilias, no? Nagapost si Annie Taylor lapit or sa tupad niya ang iya sininga barrel nga ginsakyan agud nga tabukon ang pinaka dako kag pinakalapad nga busay sang Niagara Falls nga amo ang Horseshoe
Falls, mga kabombo. The heroine of Horseshoe Falls, Niagara Falls, si Annie Taylor, mga kabombo, no? So, today, October 23, ang yasin nga preparation sadto sa 1901. Sa pagkaaga, October 24, 1901, mga kabombo, sa yasin nga 63rd birthday, gintabok niya ang Niagara Falls gamit ang pagsakay sa barrel. No, grabe, no? Mga black and white pa na dira ang aton siniya nga mga memorabilia makita naton sa Facebook Live. Okay, nakita dira. By the way, advance happy birthday sa Lunes sa kay Michael Ticao. Or buwas kay Michael Ticao. Advance happy birthday, Mike, buwas. Kag sa Monday, si Oliver Ticao naman maga-birthday. So, wow! No, happy birthday sa Ticao Brothers, no? From Marisol Ticao. Si A. Marie Savyok. We are watching, ma'am. Thank you so much, A. Marie Savyok. Si Cha Villarosa is also watching. Brenda Rodriguez from Rojas. Good afternoon sa imo, Brenda Rodriguez, no? Ate, sige. Amuyad to mga kabombo ang matudtod nga kahapon lamang sa isa ka pinanid, no? Sa maragtas sa aton sininga sang aton si kalibutan kon sa diin mga kabombo ang aton siniya nga utod nagtabok sa Niagara Falls sakay lamang sa barrel. Okay, amakon mo na. Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2. Yari na kita sa aton siniyang sulat sa sininga hapon. Ang aton sininga letter sender sa sininga hapon, mga kabombo, nagapakilala lamang sa kay Rami. Si Ramilin, aka Rami. Ang aton siniya nga letter sender nagapakilala gid lamang sa kay Rami o kon si Ramilin. Sang syudad sang Sipalay. Oy, taga Sipalay ang aton siniya nga letter sender. Sa mga nagalantaw dira kag nagapamati sa may syudad sang Sipalay, good afternoon. No, ang aton siniya nga letter sender, mga kabombo, nga si Ramilin sang Sipalay. Good afternoon lang dira sa imo, Ramilin. Yari na ang iya sininga kasaysayan. Iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo sinipalatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Ramilin o kon si Rami for short sa Sipalay City. Ang akong sinikaron nga true to life story nga igapaambit sa imo, Miss Jazz. Nalungod ini sa akong siniya isa sa mga hindi ko gid malipatan sa akong sininga kabuhi. Balaan mo, Miss Jazz, isa man ako ka OFW sang una. Hindi ko gin malipatan. Sa karon nagapangidaro na ako sang 57 anyos. I'm now 57 years old, mga kabombo. Si Ramilin 57 years old no sa Sipalay City. Kag suno pa kay Ramilin, isa sa iya sini hindi malipatan nga chapter sa iya sini kabuhi. Amo sadtong nagtrabaho siya sa luwas dito sa Middle East. Suno pa sa kasaysayan ni Ramilin, Miss Jazz,
Samtang siguro nga nagakabuhi ako diri sa kalibutan, amo ini ang hindi ko gid malipatan. Nagtrabaho ako, Miss Jazz, dito sa isa ka pungsod sa Middle East, sa isa ka construction company. Ang mga kaupdanan ko sa to, Miss Jazz, pasalamat ko kay first time ko nga nagwa. First time ko nga pa-abroad, Miss Jazz, kay kaangay mo sa iban, kaangay gid sa iban nga bangod sang ginatawag nga kapigaduhon. Amo na ang rason ko nga ang nagpatuga-tuga ako nga apply sa isa ka agency sang akon man sini nga classmate o kung sa akon sini iya nga friend man, Miss Jazz. Ang akon sini nga abyan, amo man ang nanging kaupod ko, Miss Jazz, dito sa akon siniging trabahuan sa Middle East, mga kabombo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, kung nakatrabaho kamo dito sa Middle East, labi na gid sang time nga grabe ang pag-ilinaway dito. Syempre, hindi nyo gid malipatan, no? Mahilang kay nakapauli kamo nga buhi diri. Ang kasaysayan ni Ramilin o ni Rami, amo ini mga kabombo, angos sa iya nga nasaksihan nga pag-ilinaway dito mismo sa lugar kung sa diin siya nagtrabaho. Abi mo, Miss Jazz, ining akon siniya nga upod sa applyan ko man nga agency sa akon sini nga friend. Mayo lang kay isa man lang kami ka kompanya, Miss Jazz, isa lamang ka construction company dito sa Middle East. At least may upod ko bala, Miss Jazz, nga taga-dirigid kag isa ka Pinoy. Although, Miss Jazz, dito damo man mga Pilipino that time. I am now 57 years old, na tabo ini sa akon, Miss Jazz. Sa nagapanuigon pa lamang ako sa 35 anyos, mga 30 tubtob 35 anyos, Miss Jazz. For 5 years na nagtrabaho ako dito sa isa ka construction company. Hindi ko gid malipatan, Miss Jazz, kung antes pa man kamay natabo dito nga pag-ilinaway sa mismo akon sini nga kompanya, ya, Miss Jazz, amo na iya ang akon sini iya nga hindi man malipatan. Ara bala, Miss Jazz, nga upod kamo, pareho kamo nga mga Pilipino, pero ang naagyan ko sang time nga himuan ako, Miss Jazz, sang akon sini nga mga kaupdanan nga mga Pinoy, sang sala nga wala ko nahimo. Saksi ko gid, Miss Jazz, ang akon sini nga upod man nga taga diri sa aton nga nagbulig sa akon, nagpa-apply sa iya sini nga agency. Tubtob nga nakalakat ako kag didto mismo sa iya sini ginatrabahuan ako nakatrabaho. Abi mo, Miss Jazz, abi ko anay gani katapusan na sang akon sini nga kabuhi bali didto sa luwasang pungsod. Kay kung tani, Miss Jazz, pasakaan gid ko ya sang kaso mo. Kung dito ka sa isa ka pungsod sa Middle East, Miss Jazz, pasakaan sang kaso, budlay. Hindi ko na pag-isa-isahon, Miss Jazz, pero abi ko anay katapusan na sa akong sinikabuhi sa nagtrabaho ako dito sa isa ka construction company. Mayo lang, Miss Jazz, kay through thick and thin, ang ining akon sing abyan nga nagbulig man sa akon. Asa subong gani, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, do gina guilty pa siya ya. Kung nga ang ginbuligan niya kuno ako, kag didto ako mangita sang trabaho sa iya man mismo gintrabahoan. Subangod sining akon sining abyan, kay nakita niya, Miss Jazz, kag siya mismo ang nangin witness nga wala gid ako ya sang sala. Ginhimu-himuan lang ko, ginplanteran ako, Miss Jazz, planted nga kaso ining akon sang mga kaangay manamon nga mga Filipino. Amo na gani, Miss Jazz, ang masakit kay kon didto kun tani sa luwas kamo nga Pinoy ang
buligay. Pero sa ako natabo sa ako niya, Miss Jazz, sila pa ya ang nagtraidor sa akon. Kaya hindi man sa pagpabugal, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, abilidaran gid ko. Ang amon sini nga boss na hamutan niya ako, Miss Jazz, kag naglapitay bala kami. Di nahisa ning mga Pinoy ang akon si mga co-workers nga mga Pinoy. Aside sa sining akon, siniiya nga abyan nga taga-diriman sa amon sa Sipalay. Buot-buot giniya, Miss Jazz. So wala ni siya nag-entra sa paghimo-himo sang istorya agod nga ipakamalain ako sa akon siniiya nga boss. Ti imagine, Miss Jazz, kung wala to nagpatunga kag sakripisyo ang akon sini nga abyan nga amo nagbulig sa akon nga makatrabaho dito sa iyag na trabahuan sa isa ka pungsod sa Middle East. Abi mo, Miss Jazz, siguro nagkakaso gid ako. Kag budline na to, Miss Jazz, budline na to yung ila sini nga mga patakaran. Kung may kaso ka to, grabe gid. Nag-abot gani, Miss Jazz, sa punto nga naghilibion gid ako. Kaya nagkadto ako dito, Miss Jazz, agod lamang nga mabuligan ng akon si maginikanan. Ang manghod ko nga babae, kay duwa man lang kami, Miss Jazz mo, ang manghod ko nga babae, kag amo ini ang rason man ko nga ang patuga-tugagi ko, Miss Jazz, nga magpa-abroad, apisan nga first time ko. Ang manghod ko nga babae, amo ni siyang naluuyan ko. Kay isa ini siya ka PWD, kag gusto ko bala, Miss Jazz, nga ipabulong siya sa espesyalistang doktor. Siya gid ni ang pinakarason ko nga ang nagtrabaho ako sa abroad for the very first time. Kalakip man ang akon si maginikanan o galing ka maginikanan ko, Miss Jazz. At that time, hindi pa magid sila tigulang kag wala man sila sang masakit. Ang akon lang gid ginaulikdan ng akon sing manghod nga isa ka PWD nga gusto ko gid buligan. Isang time nga to, Miss Jazz, nga init-init na gid ang issue para sa nga himo-himo sa akon. Nga ginhambalan ako sang friend ko, maghanda ka na lang. In kaso por kaso nga madutlan kag mapati ang amon sini nga boss sa ginhimo-himo nga istorya sa akon, Miss Jazz. Abi mo, Miss Jazz, nag-abot sa punto yung nga grabe ginang hilibion ko. Nangamuyo ako sa Dios kay wala na ko sa may mahimo pa. Ang akon sini abyan nagpatunga to, Miss Jazz. Apisan nga nabutang man siya sa risgo kay ang mga Pinoy to nga maupod namon do ka mga hindi bala amo, Miss Jazz, mahay pang iban to nga mga Arab people kay friend ko pa, pero ang mga kapwa ko Pinoy amo pa to yung butang sa akon sa Remalaso. Ining friend ko, Miss Jazz, kinambalan ko siya gani, hindi ka na lang magpatunga. Kaya ang friend ko ni Miss Jazz, parehas man ang kami nga mga kapigado gid. Idamo man ni siya nga daan, ginapa-eskwela sadto nga mga utod niya. Hindi ko siya gusto nga masakripisyo, madala siya bala sa akon siniiya nga pato-pato sa akon nga kaso. Sining ko pahigad ka na lang da, hindi ka na lang magpatunga. Pero wala ko kabalo, Miss Jazz, nga friend ko ya. Bangod kay siya mismo ang nakahibalo sang kamaturan nga wala ako sang sala nga ginabuhat-buhatan lamang ako sang amon sini nga kapwa Pinoy didto. Ginistorya ya gidtong amon sini nga boss, Miss Jazz. Mayo lang bala kay amon sini nga boss. Kay una-una close kami, Miss Jazz, kay kabuot gid. Naglain lang siya sa akon kag ginkontra niya ko. Sang amo to bala ginhimuan ko sang ulo istorya nga wala gid ko sala. Himay lang, Miss Jazz, ginsaka gid Jazz ang ako sing nga friend. Nga mismo may isa ka grupo sang Pinoy to nga traidor sa akon, Miss Jazz, nga nakakita gid nga nag-istorya ako sa boss. Ginkontra hasta siya, Miss Jazz, abi mo ginkontra man. Di isang pagkontra niya sa akon, Miss Jazz, duha na kami. Ang nabutang sa alang-alang amon si that time kabuhi. Pero mayo lang kay ang boss namon nagpati sa akon sini nga friend. Nag-amo to, Miss Jazz, no, sa malipot nga pulong wala gid ko yung nadutlan.
Bangod kay nakahibalo ako, nakahibalong akon si friend, nakahibalo ang Dios nga wala ako sang sala. Abi mo Miss Jazz, napahalin gito ang 5 kabilog nga mga kapwa Pinoy namon sa amon sini nga trabaho sa isa ka construction company dito sa isa ka pungsod sa Middle East. Napahalin gid sila Miss Jazz. Pero after sa to, nangin problema panamon. Kay do gin dumtan kami bala Miss Jazz, may lang kay amon sini nga boss, nagbulig man para sa amon sini nga security. Hasta na lang Miss Jazz, amat-amat na to yung nagpululi to sila, kay ti may lang kay wala man sila gin kasuhan sa amon sini nga boss, gin paandaman lang sila. Kag amo tong rason kun nga nga sa uli na ibaluan namon Miss Jazz nga amat-amat na sila nagpalauli balik sa Pilipinas. Sa karon Miss Jazz, wala ako kabalo kun diin na ini sila. Hasta na lang Miss Jazz nga naabdan kami dito sang pag-ilinaway. Kay grabe to mo, may anti-government kag may ara man niya nga grupo nga ti sa gobyerno. Grabe to Miss Jazz mo, hindi ko gito malimtan nga sa una lagaw pa kami. That time hindi kami kalagaw. Bangod sang may mga kaalyado pangadaan nga iba na pungsod nga nagpatunga as nag-mediate. Rason man nga sa ulihi na amat-amat man to ang peace, ang kahilwayan or katawhayan, amat-amat naman nga napabalik sa amuna nga pungsod dito sa Middle East. Hindi ko na malipatan Miss Jazz nga ara kami Miss Jazz ang akon sini nga upod sa idalom, ara bala Miss Jazz sa amon sini nga flat, may flat kami dira. May ara na da secret nga ginapanaguan sa idalom. Ulihin na lang ko gani kabalo nga may ara na dagali sa salog mismo sa amon sini nga flat sa akon sini abyan. Ara sa idalom do may gamay na da nga buho. Adra kami nagapanago Miss Jazz. Bangod namang sa amon si Tuman nga kahadlok. Isang time nga nakasupot-supot ako kang akon siya friend. Naghambal ko sa friend ko nga ti asta na lang kita diri. Pasalamat kita kay ti wala kita nadutlan sang aton siniiyang nga mga kapwa Pinoy nga nagatraidor sa aton. Pero subong niya kabudlay Miss Jazz kay ti ang bala wala sang may ginapasin-o-sin-o mo. Kaya mo to ang rason sang pag amat-amat na nga napabalik ang kalinong sa among nga lugar bangod man sang pagpatunga sang kaalyado sang among nga pungsod. Ti napabalik ang peace dito Miss Jazz kag nagdesisyon kami sa akon sini nga upod nga taga diri man sa Sipalay nga magbalik sa Pilipinas. Pagpasalamat ako Miss Jazz kay akon sini nga handom para sa akon si manghod nga babae nga isa ka PWD. Napabulong ko gid siya Miss Jazz. Kag dako gid ang pasalamat ko sa mahal nga makaako kay nag-ayo-ayo ang iya siniiyang sitwasyon na paidahalom sa isa ka budlay kag very meticulous bala Miss Jazz ang opera. Pero God is good. Amanggod ko subong okay na, pero although nga ara manggihapon Miss Jazz ang pila ka mga diferensya sa iya sining lawas, hindi ko lang pag isa-isahon Miss Jazz kay babayi ining akon sining manghod kag gapasalamat ako sa Dios bangod kay apisar nga sa edad ko subong Miss Jazz nga 57, abi mo wala gid ako yung nakapangasawa. Bangod lamang sa akon si paulikid sa akon sining manghod nga babayi. Ati subong wala man siya sang pamilya, pero danay kami nga pangabuhi. Upod man sa akon sa amon sini mga ginikanan. Kalunsay naman mga tigulang Miss Jazz. Amo na akon makapamati ako sa imo palatuntunan. Ginatulod gid ko sa masami gina-greet mo Miss Jazz sa mga overseas Filipino workers.
Di madumduman ko man dayo ng akon sina inagyan. Ang akon sina nga friend, Miss Jazz, ara na sila subong dira sa Bacolod. May nakapangasawa siya ya, kag may ara man siya duha ka mga kabataan. And in fact, ang kamagulangan niya nga bata nga lalaki, akon man ini nga ihado sa bunyag. Miss Jazz, tubtob lamang diri akon si pagsaysay. Diri ko lang ipaambit, i-share akon ara ka sa inchakto, kag nagasalig ka, nagapangamuyo ka sa dako-dako naton nga Dios, hindi niya gid ikaw pagpabayan. Tubtob namang diri, truly yours, Ramilyn, Rami for short, 57 years old, sang Sipalay City. Rami, salamat gid sa imo sinimatahom nga kasaysayan, no, sa aton sinima pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Kung kamo bayara man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipaambit. Ari lamang kami diri, no, sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede ka mo diriya ka padala sa inyo sini nga sulat via our traditional way of sharing our life stories pinaagi sa pagsulat man abi mga kabombo, no, kag i-address lamang sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, and ipadala ina pinaagi sa koreo or sa post office. Pwede man ihapit ninyo diri no, sa aton sa estasyon. Just wear your face mask and face shield, no. Bilin nyo lang sa dalom kay na safekeeping gid man na sa dalom ang inyo sining masulat. Kung si Miss Jazz wala kita abi na kita na, pwede man nga idahon nyo gid sa akon, no. Social distancing lang kita. Okay, pwede man i-email, no. Much better kung i-email ninyo sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Wala kita sa panahon mga kabombo. Salamat gid sa paupod. By the way, sa mga may radyo dira nga gin hatag sa iban nga estasyon sang AM stations only, not FM ha. Kung may mga ginpanghatag dira sa inyo nga from AM station sa ibang estasyon sa radyo sa AM nga radyo nga nakalansang o kung wala sa ilang estasyon, pwede gi kamo diri maka-avail sa aton sini nga baylo radyo, no. Aring aton sini nga radyo ho sa akon sini nga tupad, amo ining ginabaylo naton, no. Normal nga radyo nga pwede maliso, AM, FM, LED light, flashlight, no, rechargeable, may ara pa sang stickers sang Bombo Radio ka Star FM. Wala gid problema, no, wala nakalansang, wala niya nakalansang ang inyo sini, ang aton sini ginabaylo nga radyo. Kag brand new mangin source ninyo sa mga bag-o kamatudtod nga balita, hindi fake news mga kabombo, no. So kadto kamo diri sa mga nakabaton dira sang libre nga radyo sa iban nga estasyon, AM stations nga nakalansang ang dialing sini sa ila lamang, no, isa lamang ka estasyon sa ilang estasyon, ukon wala nakalansang basta sa ibang nga estasyon ginhatag sa inyo, pwede ninyo mapabaylohan diri, brand new mga kabombo, no. Okay na kita dira, sige wala kita sa panahon, but before that, ari anay aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. By the way, makabaton pa kamo sa advance gift from Bombo Radio Philippines, 1,000 pesos cash. May radyo na, may 1,000 pesos cash pa. Mga kabombo, no? Di ano pa lang ginahulat nyo? Pabaylo na kamo sang radyo nga ni, brand new, kag may isa pa kamo kalibo nga cash. Pamiliti ninyo kag bakal ninyo kung ano dang ibakal nyo no? Ate, din pa kamo na man. Ate, sige. Wala kita sa panahon, but before that, ari anay aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. Good afternoon sa imo, classmate dear Gina Humayo Bustamante and Nelly Gonzaga Oliveros, Laura Lee Ganon, good afternoon. Mary Joy L. Opilda, good afternoon. Subuman si Nerissa Belegorio, good afternoon lang gid sa inyo.
Ang aton si words of wisdom from the Holy Bible is taken from the book of 2 Corinthians chapter 12 verses 8 to 10. Dira nagasiling ang promisa ni sang Dios para sa aton, no? 3 times I pleaded with the Lord to take it away from me. Kung ara kita lang sa mga pagtilaw sa kabuhi, subong grabe gid, no? Ginabombardiyo kita sang mga malain nga dulot sining pandemic. Let us embrace God's promises. Kay isa na dira sa 2 Corinthians chapter 12 verses 8 to 10. Tara nagasiling. 3 times I pleaded with the Lord to take it away from me. But he said to me, my grace is sufficient for you. For my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, then I am strong. Kaisa gambat, Lord, I give up. Please, kuhaan na ni sa akon. Pero ang hambal sang Ginoo, hindi ka magkalingkang. My grace is sufficient for you. For my power is made perfect in weakness. So kung kita ang ginabudlayan, arab lang kung sa Tagalog pa, suko na po ako. We're so weak. Wala na kita sa may mahimo pa. All we have to do is to embrace God's promises. Sa aton sini nga kahuyangan, kung ara kita sa Diyos na tugyan nato ng tanan-tanan, ang iya siniya nga power, ma-magnify sa aton sini nga kahuyangan. That is why, makambal kita. For when I am weak, then I am strong, because God's power is with me. Amen to that, no, mga kabombo? Lagi kita sang pwedeng dalaganan pa sa especially this pandemic time, no? Kundi ang Diyos lang gid, because God is still in control sa aton sini nga kabuhi. It's bye-bye time na mga kabombo. Inisagapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio